Mga kapuso, nagadamo nagid ang numero sang seafarers nga nagakwit kada tuig base sa isa ka international survey. Most common reason amo ang ginatawag nga unsettled lifestyle. Sa unang nga tinuig sa ila career, masarangan pa nila ang kabuhi sa barko. Pero sa pagpakasal na kapaghimo sa kaugalingon nga pamilya, ila marealisar ang aluyagarin nila sa mas estable nga lifestyle, kaupod sila. Subong nga aga lang tawon tabi ang pagtinguha sang anay siman nga karon nagatrabaho bilang food vendor. Paano niya ihan gina-enjoy ang life, kaupod ang pinalangga sa kabuhi. Hi mga kapuso, welcome back! You're still watching GMA Regional TV Early Edition. This morning, padayon ang aton paghatag inspirasyon sa aton mga kapuso all over the region. Subong aga ang aton bisita, gikan sa pagkasiman ng car dealer sa Negros Occidental. Kag subong, sakay si sini motorsiklo, brum-brum, baligya kakanin sa Bacolod City. Kanamit isang ginabaligya. Promise, mga kapuso. With us is Jonathan Villa. Sir Jonathan, mga kapuding, may aga. Welcome to the program. Hi, how are you? Sa mga soki ni si Puding, good morning ari sa mga sa gym kag siyempre sa ako na nga pamilya sa Maya Barangay Porcipalay kag sa Bacolod. Good morning man. Soryahi kami anay, kapuso Jonathan, kapuding Jonathan. Sa saan ako galing nagsiman, pila ka katuig sa barko kag anong obra mo sadto? Yes sir, sang una ko nga sakay bali 9 months ko nga contract matapos ugid kag sa ikaduha ko naman nga barko nga sakay international sa tanan, wala ko na napatapos kay nag-decide ko nga pauli kag daw diri nila bala nga mangita obra sir. Kag ang akon to nga obra sir bali sa ordinary seaman nga posisyon, akong biyahe nga barko pamintura kami. Kamoy nga barko sir, first ship mo. Bali ang ginakarga naman mga posin po sa pagpang-file kami sa budiga sa barko sa mga dry goods. And to cut it short, nag-decider ikaw nga magpuli diri sa probinsya sa Negros Occidental to be with your family. Anong imo naging alternative nga obra? Aguti, syempre, hindi ka madulaan source of income. Yes sir, sang nag-naog ko sir sa barko sir sang 2019, nag-apply ko din sa car industry. Nagsulog ko bilang isa ka ahente ako na salesman. Amo na sang akon nga ginakuhaan man pangabuhinan eh. Nagsaylo ko sa iba naman nga company hasta nga ako dahil sige-sige sang wala pa ng pandemic. Hi sir. Grabe gid ka budlay sir no ang nagyan ko sa pag-pandemic. Tungod kay wala na bala may mabakal sa salesman, wala na may mabakal sa salakyan no tungod kay ang tao hindi man makagawa, makatanaw, maka-walk-in. Wala kami mga customer hasta nga nag-decide amon nga boss sa last ko nga ginabahan nga car industry nagbuhin sa tao. Hasta ako gid ang ging ging kakas kay sunok sa iya wala na sa may mahimo tungod kay wala na kami sales mayo, kinanglan na nga mag-iban sa salesman. Hasta nga nag-decide na ko dahil nga muna manglibod. Kag tanan kita Jonathan ginigo sining COVID-19 pandemic bout nang intuman ka mabudlay gid ang pagpangita kwarta. Anong imo nang ipamaagi naman to syempre provide for the family? Yes sir, as manuglibod or pod a vendor gina-enjoy ko lang ako nga kaugalingon sa paglibod-libod. Gina-imagine ko lang doon nag-rides ako sa dalan kag gina-motivate ko sa akong kagalingon nga kaya ko man ibaligya nga milyon nga dollars ang salakyan ang ginalibod ko pa yan nga tagpulo ka piso lang, 7 ka pisos, 5 amo na nga daw gina-challenge ko man ang self ko sa pagpanglibod sa pag ginakuhaan ko nga mga bitso-bitso binangkal kag iban pa nga mga dila kasi sa gina-alsada ko na kag may ginakuhaan ko diri man sa Bacolod kag sa Talisay kag ang binta kong damuon ko man dala damo man ang maginansya ko kag kaluyan ma-provide ko gid dala puli ang mga needs sa akon nga duha ka bibi kag sa akon nga mga pamilya. Kapuso Jonathan, pila ka bilog imong kabataan, kamusta ka bilang isa ka tatay, kag ano ba lang mga butang nga sarang mo isakripisyo in the name of love para sa imo mga kabataan. Kaluyan sa mahimo ko man ang tanan nga mga kinanglanon la kag tanan nga mga obligasyon nga kinanglan sa sulod balay kag ilabi na sa akong duha ka bata ginahatag og gid kag ang bata ko kali sir duwa na si Tantan kag si Talia. You're such an inspiration, definitely. Sa tanan mo nga sakripisyo, nga ginobra kag mga sakripisyo, nga pag-aobrahon pa lang, anong dako mo nga handom para sa imo pamilya and syempre for yourself as well? Amo lagi nga handom ko sir nga antes mag 2024 makabakal ako kaugalingon nga balay gikan sa pagpanglibod kaya gusto ko nga antes mag eskwela elementary ako nga duha ka bata may arat na sila sang kaugalingon nga balay sir.
Wow, looking forward to nga eventually the sonaton nga pag istoryahan na manuktok na kami kay i-feature na ang imo matahom nga balay out of your sheer determination to provide for your family. Lastly, is there any regret on your part nga ginpili mo nga magstay diri? What's one great lesson nga gintulo sa imo sang imo mga inagyan? Sa bagay wala man ako sir may na hinulsulan or na regret sa ako nga pag stay diri sa Dota nga wala na nagbalik sa barko tungod kay sa nasiling ko basta updan mo lang sa paghimakas kag kapisan kag gamitan lang sa diskarte sa pangabuhi sang patas nga wala na ginatabakay nga tao. Ang sweldo ko sir sa isa ka ordinary seaman pasubra pa din makit-an mo sa Dota sir sa Bacolod sa ginahimo ko nga kotisyon nga pagpanglibod. Thank you, Jonathan, for giving us the kind of inspiration that we need this morning. God bless you. O, magkita na kita, promise. Damuon ko pag-inbakan. Good morning! Thank you sir. Dagan nakasalamat kayo sa mag-invite sa mga programa dere. Thank you. Dinala ka mo mga puso adong switch channels pa dahil mga magtutok kay isa na naman ka-talented kapuso nato ng aton makaupod sa Best Talk ug makabanding sa pagbalik syempre sa inyong paborito ka programa ko na aga, ang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.